Liwat kamagapanigan sang isa ka anti-corruption na protest nga mong kahublagan kontra korupsyon sa palaabuton nga Nobyembre 30. Ini kaduwa nga pagpanigan sang mobilization marapos ang parehuman nga aktibidad sang nagligad nga Setyembre. Katayuan sila nga batuan ang problema sa korupsyon sa gobyerno nga dalang panawagan para sa transparency, accountability ka good governance. Magadungan man ini sa pagkomemorar sa Bonifacio Day kag sa kapistahan ni St. Andrew. Si Andres Bonifacio isa ka modelo sa diin nakigbato sa batok sa opresyon kag nagpakita sang paghugpong agud batuan ang korupsyon. Kilala man isa ka santos nga si San Andres sa pag-agda sa iya utod nga si Simon Pedro agud magpalapit ini sa Ginoo kag makita niya ang maayong nga dalan. Sa statement nga gin-release ang grupo ilagin pahayag nga kaangay ni Andres Bonifacio kag ni San Andres ginapangabay nilang tanan nga maghugpong mangisog kag mangin taytay sa kada isa sa mga Ilonggo agud makita nila ang mga anomalya nga tugas sa mga korap nga mga politiko. Sunod naman kay former Kabataan Representative Raul Manuel dapat na mapasakan sang kaso ang mga individual nga may kang tanan sa ginpatuman nga mga substandard kag goals nga mga projects sang gobyerno. With all the evidence that has been coming out, kag mismo yung mga dinadocument ng sa Pangulo yung mga substandard ng mga goals projects, it's not unrealistic to demand na dapat nagigis ang mga airtight ng mga cases, dapat may mga mapriso na, kaya hindi lang nilitingin. Kaya natudla na kita sa mga nakabo sa una, may mga napriso, pero after some years, pwede ka rin na makusweldo. Hindi na natin gusto ka, wala, tagaling ka naman sa kwaltas ng Pilipinas and now for social services, pero hindi natin magamit, hindi na bulsa sa tiban. Si former Kabataan Representative Raul Manuel, ginimbita naman ni Monsignor Militon Oso, ang direktor sang Haro Archdiocesan Social Action Center, ang tanan ng mga Ilonggo nga mag-upo sa mga anti-corruption protest. Ano siya, pamagi ini, agad mapakita kag mapalabot sa gobyerno ang kaagot sa mga tao batok sa korupsyon. Everyone is invited, whether you're a believer or a non-believer, and you are angry at the corruption that is happening in the country, you are very much welcome. Come, join with us. November 30, 1 o'clock, and we will express our disgust at the Capitol now.